Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulok ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kaag sumungo bataan nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. 37 ka mga rice retailers nga nagsunod sa price ceiling sa gobyerno nagbaton sa 15,000 pesos nga ayuda. Bangkay sa isa ka lalaki nga nakabaklid na sa Puan malapit sa Brandco Port. 65 ka mga pamilya nga nasunugan hindi napabalikon sa purok tangkong sa Barangay 7 sa Bacolod. 48 ka mga personal sa Metro Bacolod District Jail ginpaydalom sa surprise drug test. Kaag sa Good Vibes, 4 ka truck nga basura nahakot sa coastal cleanup sa pagsaulong sa birthday ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Collective Negotiation Agreement sa tunga sang Progressive Alliance of Capital Employees kag probinsya ang ginaprubahan na. Sunod kay Engineer Ruben Diamante, ang chairman sang PACE, iniyang para sa tuig 2024 tubtub 2026. Nagakasayuran nga ang mga empleyado sang Kapitolyo Probinsyal ang may batunon nga collective negotiation incentive nga 25,000 pesos sa bulan sang Disyembre. Ula labot sini nalakip sa bag-o nga ginkasugtan amo ang special leave privileges sang kada empleyado. Iniya nagalakip sa mga filial leaves. Natalana naman ang paglagda ni Governor Eugenio Jose Lacson para sa CNA. We propose the special privilege of the employees. Later will be announced by the administration. Ano na siya? The special privileges. Special leave privileges. Wala labot na sa inyong mga regular vacation, sick leaves. Anong makuha mo sa special leave? Ang special privileges cover the filial leaves. No? Like birthday leave, birthday leave, anniversary leave. Na relocation. So damo type of leaves nga sa diyan. Sa number 9, Good Governance Code igalunsad ni Bacolod City Mayor Alden Benitez ini ang tumaging basihan sa mga botante sa pagpili sa kandidato para sa barangay kag sangguniang kabataan elections. Sunod sa kay Benitez, dapat maging maid-id ang mga botante sa pagpili sa masaligan nga lideres. Gani plano niyang igalunsad ang Good Governance Code agud makuha ang commitment sa mga nagapapili sa BSKE para sa ginalauman nga maayo nga panghimanwa. Dugang sa alkalde, ini maghatag man sang giya sa mga botante sa pagpasiguro nga nahalungan sa mga elected officials ang pondo halin sa gobyerno. Nalakip sa mga kriteria sa alkalde ang maayo nga fiscal management, kabahin diri ang pag-submit sang financial statement sandig sa mga pagsulundan. Malapot naman isa ka tuig pero tubtub karon may pila pa ka mga barangay nga wala sa gihapon makaliquidate sang financial assistance nga nahatag sang syudad para sa tinalikdan nga Mascara Festival competition. Hindi man ta ka-endorse sa barangay, kaya political man sila. But at least makahatag kita guide sa mga pumuluyo kung ano ang mga kandidatong gusto nato makapungkit. Sa number 8, masobra na sa 20 ka mga salakyan ang nadakpan sa ikatatlong adlaw sang anti-colorum operation sa Bacolod. Nagtirin-tirin ini mga traditional public utility jeepney kag modern jeepney sa dalan sa may barangay Alihis sa Bacolod. Mga taga Bacolod Traffic Authority Office na ang nagadala sini padulong sa Bacolod City Police Office kaina sang aga. Kalabanan sa ila mga kulang sa mga papeles kag may mga violation gani gindakop sa anti-colorum operation sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Director Richard Osmeña, posible nga magdawig sa isa ka semana ang dakpanay ilabi na sa mga jeep nga expired na
ang Provisional Authority kag iban nga kulang nga mga papeles. Kaupod man sa anti-colorum operation ang Land Transportation Office kag Bacolod Traffic Authority Office. Sa una nga adlaw sang operations ang Lunes, 9 ka mga PUJ ang nasampulan. Nagdangat sa 15 sang kahapon kag subong masobra na sa 20. Suno pa kay Osmeña nga kapin sa 70% na karon ang mga modern jeeps nga nagabiyahe sa syudad kag ginalantaw nila nga hindi malabutan Disyembre. 100% na sang approved units ang nagabiyahe sa dalanon sang Bacolod. Sa number 7, Otso ka mga personnel sa Metro Bacolod District Jail ginpaidalog sa surprise drug test. Nagnegatibo sa pag-usar sa iligal nga droga ang 48 ka mga BJMP personnel sa Metro Bacolod District Jail sa sulod sa compound sa Bacolod City Police Office matapos ginpaidalom sa surprise drug test sa Lunes nga adlaw. Sunod sa kay Jail Chief Inspector Ian Carl Niaga, District Jail Warden sa MBDJ Takuling. Ginpangunahan sa PDEA Negros Occidental Provincial Office ang surprise drug test sa 38 ka mga lalaki kag 11 ka mga babaeng personnel. Dugang pa niya ang ining aktibidad sa kaprograma sa BJMP's Buhay Ingatan Drogay Ayawan o Konbida para sa Drug Clear Facility. Sa number 6, PNP nagsiling nga wala may nakita nga foul play sa kamatayon sa isa ka lalaki nga nasapwan patay sa isa ka kanal kaupod ang iya nga motorsiklo. Ginkumpirma sa Cabancalan City Police Station nga wala sang foul play sa kamatayon sa lalaki nga nahulog kag nasapwan sa kalog sa Purok 7, Barangay Linaw sa siyudad sa Cabancalan, Lunes sang hapon. Sunod kay Police Captain Jolan Vinson, ang Deputy Chief of Police ng Cabancalan City PNP, base sa findings ng doktor sa post-mortem examination sa bangkay sang biktima nga si Brian Cabrera. Pagkalumos ang kabangdanan sang iya nga kamatayon. Dugang pa sang pulis, wala sa nakitaan nga iban pa nga pila sa lawas ni Cabrera. Nasapwa na lamang sa nagatrabaho sa kampo nga napintalan sang iya motorsiklo sa kalog kag patay na. Ginalantaw nga posible aksidente ini nga nahulog sa kalog ang biktima kag sang amo nga tion mataas ang tubig dala sang maulanon nga panahon. Ginreport pa siya sa iya pamilya nga missing bangod wala ini makapauli humalin sang Sabado kag Lunes sang hapon na ini nga nasapwan. Sa number 5, bangkay sa isa ka lalaki nga naka-backblade na sapuan malapit sa Bradco Port. Nasapuan na lamang sining hapon ang bangkay sa isa ka lalaki sa may Palangka Road malapit sa Bradco Port sa syudad sa Bacolod. Naka-backblade ang mga kamot sa biktima sa iyang likod nga nagahapa. Nakaitob nga dry fit nga shirt, naka-short kag naka-tsinelas ang biktima. Wala sang baho o nagausbong gikan sa bangkay, patimaan nga wala pa ini siya madugayan diri. Sa karon, nagapadayon pa ang investigasyon sa kapulisan agud makilala ang biktima kag kung ano ang gitunaan sang iya kamatayon. Sa number 4, RJPSCC ang ginapaabot nga opisyal magadeklara sang election watchlist area sa madason nga semana. Sunod kay Provincial Elections Officer, Attorney Ian Lee Ananoria, ginatugyan na niya sa Army kag PNP ang pag-recommend sa mga watchlist areas kag sa pagsinapol na sang Regional Joint Peace and Security Coordinating Center sa Setyembre 21, ilang nga iga-assess ini.
Damlag pa ang militar ang nag-recommend sa 55 ka mga barangay nga ipaidalom sa watchlist areas sini nga barangay kag sangguniang kabataan elections. Samtang nakapagwa na ang COMELEC sa mga hotlines kung sa diin pwede makareport sang vote buying. Sarang man ang tagreklamo magpadulong sa tagsa ka COMELEC office para ipadangat ang kasubong nga mga reklamo. Ipigin ko na sila nga sila na yan ma-identify. Oo. I-validate na yan sa RJCC. Kaya mamigay pa kami sa 21 na okay. Officially declare yung one nga kung ano nga mga area. Sa number 3, 65 ka mga pamilya nga nasunugan, hindi na magpabalikon sa syudad sa Purok Tangkong sa Barangay 7 sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. May 4 na kaadlaw nga nagapabili ng pamilya ni Risa Season sa gym sa Barangay Villamonte nga among temporaryo nga evacuation center para sa nawadaan sang balay sa nagluntad nga sunog sa Purok Tangkong sa Barangay 7 sang Sabado. Kada magbunok ang ulan, nagaambi sa ginatulugan ni Risa kag sang iya anom ka mga kabataan. Gani na paminsaran niya nga magbalik na sa ila ginilinan agud liwat nga makatukod sang ila balay. May na lang gani nga init na lang kontra sa ulan. Duari kay kididan sa tubangan, no? Oo. Kamusta ka mo din? Okay naman kami dito kay baka man na nagsabi. Pero plano ni Mayor Albi Benitez nga hindi na pabalikon sa Purok Tangkong ang may 65 ka pamilya nga nahalitan sang sunog. Magluwas abi nga nalakip ang lugar sa 120 ka mga ginakabig fire-prone area sang Bureau of Fire Protection sa duta nga para kuntani sa dalan kag private property sila nagaistar. Mga road lots, hindi talaga anay pabalikon. No? And hatagan talang sila sang relocation housing dito sa araw anay nagsagana man kami, so ang iban do okay man to, so ginhatag ta na sa kay Kap Sibog ang pagplastar sa ila. Sidewalk vendor si Risa ang mga mabudlay naman para sa iya magsaylo sa relocation site sa Barangay Vista Alegre. Pero kung masarangan lang man ang bilis ang bulanan nga baliran para sa ginatukod nga Yuhum Village Housing Project, handa siya nga magsaylo sa igatukod nga housing unit sa Barangay Banago. O sa iban nga lugar, Bredco, Stefania, may mga manang area, Banago. Banago siguro siguro Banago. Pwede pa. Ara kada ya manang baligya ni. Lokon araw ya budlay sa. Pero kasarang ka mo ihan in kaso may ara bulanan nga bayad. Banan man ang namon tumuana ni namin. Sini nga hapon amat-amat nga sayluhon sang syudad ang mga pamilya nga nasunugan halin sa Barangay Villamonte pakadto sa temporaryo nga evacuation center sa Barangay Vista Alegre. Nagapangabay naman si punong Barangay Hershey Sibog sang duga nga bulig kasubong sa mga construction materials, mga sin kag plywood nga kinahanglan sa mga nagaplano magbalhin sa relocation site. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, ₱1,000 nga fuel subsidy para sa mga tricycle drivers ang ginpanagtag na sa syudad sa Bacolod. Ginsugura na kay ina sa syudad ang pag-release ng tig ₱1,000 nga fuel subsidy para sa mga tricycle drivers sa syudad. 25 tanan ka mga drivers halin sa 5 ka mga toda ang nauna nga nakabaton sang ayuda halin sa fuel subsidy program. Ang 64 anyos nga si Joshua Matabia nagayuhom kay bisan paano may pangdugang siya pambakal sang kinahanglanon sang iya panimalay. Suno kay Acting Vice Mayor M. Ang nagligad lang at tuig sa naaprubahan ng ordinansa nga nagatuyo magkabulig sa masobra 5,600 ka mga legitimate tricycle drivers, ilabi na karon nga nagasaka ang presyo sa produkto petrolyo kag mga balaklon. Dako na yung bulig para sa amin sa pagkinang laging sulod balay. Hindi pa makalba sundali ka din. Kaso na kami nakakalimutan. Makita lagi nila driver's license nila, tapos member sila sa TODA. Amo lagi natani ang mga requirements nga ginapangayo sa ila under the ordinance. Bali one-time assistance ni Council. One time. Ang national government nagatag subsidy sa jeepney drivers. Leaving the tricycle drivers, sila lang ganyang wala nakabaton subsidy.
Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ice retailer sa Bacolod City kag iban pa kini mga banwa kang syudad sa Negros Occidental nagbatong sa tig 15,000 pesos nga subsidy. Ini may kaangtanan sa pagpatuman sa Executive Order 39 nga nagamando sang rice price cap sa bugas, 41 pesos sa regular milled rice kag 45 pesos para sa well-milled rice. Sa profiling aging patigayon sa Department of Trade and Industry, may 1,241 ka rice retailer ang na-profile. Sunod sa kay Reginald Hudieres, ang pamuno sa Consumers Protection Unit ng DTI, 37 ang ilanakitaan nga nag-comply sa price ceiling. Sunod sa kay Engineer Albert Barogo sa Department of Agriculture, manubo pa ang compliance sa retailers sa Negros kag nagalaom sila nga kung tani madugangan ang mga naga-comply agud nga madamo-damo man ang mahatagan sang ayuda. Sunod sa DTI, ini ang una pa lamang nga batch nga magabaton sa bulig. May mga retailers nga yara sa proseso sa pag-comply kag ini sila ang magabaton man sang subsidy. Ang DTI upo ng Department of Social Welfare and Development sa idalom sa Sustainable Livelihood Program sini ang nagapamuno sang distribution. Sunod sa DA, magaparayo ng ilang monitoring. Actually, among the 6 provinces, damo na medyo okay na ang development sa Iloilo nato right now. At least after I just received an information ang Iloilo na makita na nato sa market nga di followed na sa price na 41 and 45 pesos. But unfortunately, there is a Negros medyo damo pa diri ang wala nag-comply nga mga partners nato ng mga retailers. That's why kagamay lang sigid subong ang naka-qualify, 37 lang sila, no? For Negros only. For Negros only. So, kung latawo namon sa amon nga monitoring board, damo gid nga LGU ang wala pa sa monitoring namo medyo lapaw pa sila sa prices nato laging set. Bale, may post-monitoring pagit kita. Yes, may post-monitoring. Ang DA is also helping sa monitoring. Ma'am, ano yung mga kinahanglan nga requirements para mapakuha sa payout? Number 1, ang sa among guidelines are registered retailers, registered sa ABL business name, and at the time of the monitoring are compliant with the EO na regulation. Sa Good Vibes, 4 ka mga truck sang basura ang nahakot gikan sa coastal cleanup sa Barangay Banago sa Bacolod. Kada sako sang basura may kabaylo nga bugas. Initanan kabahin sa pagsaulog sang kaadlawan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. May report si Nico Delfin. Wala pa naubos sa mga ginaanod nga basura sa baybay sang tanilikdan nga pagbaha, pero kaina halos nasipot ang mga nagalinapta nga basura sa kilid sang baybay sang Purok Bayanihan kag Sibukaw sa Barangay Banago. Sa ginpatigayon nga coastal cleanup sa pagpanguna sang syudad. Kabahin sa linibo nga nagupod sa cleanup drive mga empleyado sang syudad kag kabarangayan kaupod man ang katapos ng PNP, BFP kag Coast Guard. Suno kay Romel Abquilan, Operations Head ng IPM-CDC, kinabulubanta 4 ka truck sang basura ang nahakot halin sa coastline sang Banago. More than 20 tons nga basura. So ang aton nga truck more or less nakakarga na siya 5 tons. So 10 tons may duwa pa ta nga kaming. So mga more or less hopefully makuha natin. Ano lagtas ang nagligad to nga baha? Yes, so sa duwa ta ka days nga nagtudo gid ang ulan, bagyo, 2 days ta nga way nakapagwa unit. Naka-recover ta subong more or less mga 10% na aton nga bulutongon para nga magbalik ta normalize in a way. Ang cleanup drive ang ginpangunahan ni Mayor Albi Benitez kadungan sa pagsaulog sang kadlawan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang kada sako sang basura nga mahakot sa mga volunteers ang may kambyo nga 2 ka kilo nga bugas halin sa syudad. Magluwas sa Bacolod, may coastal cleanup man kag mangrove planting nga ginpatigayon sa baybay sang Barangay Sampinet sa Bago City. May medical kag dental mission man sa Talisay City kag feeding program para sa katapos ang 4-piece sa Victoria City. Initanan kabahin sang simultaneous program sang Negros para sa kadlawan sang presidente. Nico Delfin para sa Digicast Negros. But I think namin siya nga concept na namin siya nga idea ang basura, baylo, bugas. Sa kamahal sa bugas, tantanan siguro manigwa manilo sa ilang basura.
Bali, duwaming environment at the same time, ikaw mismo sa kabudlayon, kabudlay sa pangabuhi, subong makabenepisyo man. Namin siyang idea, sige-sigihon. Kaagap ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.